Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos na ang nakaligad sa takdak alas 7 sa gabi. Welcome sa pagpalagad sa Zona Libre. Karoon nga daw sa Webes, petsa 14 kita. Sabay sa bulan sang Abril tuig 2022. So may kaupo ninyo alagad Bombo Ponce Espino, nagapalag ng inyo sa nga palatuntunan ang Zona Libre. So Webes Santo kitang presentasyon sa buong gabi kay may kaupo ninyo alagad Bombo Ponce Espino. Tobdor man kita alas 9 tak na sa ring gabi sa pagdulong sa inyo. Kapag patpat sa pinakamadaragkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinakamadaragkuan mga balita sa Batag Sinampang, kag sa artista. So antes ang tanan, ang pagtami naton sa aton sa sining nga mga kauturan, ang mataga Palmatita Abroad, mga pinanggata nga marigrense, kag mabakulod nun nga dito sa luwasang pungsod. Nga nagalantaw na, karagap mati sa aton pinagi sa Facebook, sa aton sa official fanpage, ang Bombo Radio Bacolod, kag subong man sa maragalantaw sa YouTube. Pagiman sa aton sa ring, official YouTube account ang Bombo Radio Bacolod. So welcome sa pagpalagad sang pang-Webes edisyon sang Zona Libre. So ti pinakaulihing sitwasyon naton subong sa ring hapon daw kibot naman kita no, nagtupa naman ang medyo madabol-dabol nga ulan no, pero ti madasig lang nga naguntat man no. So pamala-mala niya lang ato sa madalo no susulod sa duha ka adlaw no, and then sining hapon daw ginbira niya naman kita sang sang ulan no, pero ti sa aton diri sa bahin sa surat sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, ang paglaslas ni Bagyo Agaton, pagtupa sa madamol nga ulan sa pila ka adlaw, no, kanang resulta sa pag evacuate no sang aton sa ring nga mga kauturan, kag temporaryo nga nagtiliner sa tagsa ka mga evacuation centers, no. So amat-amat naman nga nakabalik no sa ila sini nga tagsa ka mga pulian. Pero ang aton sa nga mga kauturan dito sa bahin sang Panay no, still sila pabilin no sa tagsa ka mga evacuation centers no, kay nagapalipas anay no sa mga inadlaw, kay ti mga balay nila amat-amat man nila gaginbalikan kagin pag limpyuhan no, dalaman sang pagtupa sa bramol nga ulan kag pagresulta diri no sang mga pagbaha. Ti mas grabe ang halit no, dito sang Bagyo Agaton sa may isla sang Panay, sa Rojas no, sa norte nga porson sang probinsya, sa sentral nga part sang probinsya sang Iloilo no. So ara gito salaka gid no ang tubig baha no dala sang pag-ulan kag bagod man sa sini sa kay Bagyo Agaton. So kita nga mga Pilipino no, so good naman kita sa pagbangon, amat-amat nga magabangon no, kag of course no sa mga kauturan naton ini ang ginantaw tang mapakibatuan naton no, ang ini nga mga pagtilaw sa aton sini nga pagpangabuhi. So subong Huwebes Santo nga presentasyon diri mga kabanan no, sa aton sini mga kabombo, diri man sa aton nga pangalagad sa gyapon nagapalayag kita no diri sa bahin sang Bombo Radio Bacolod kay ako na to nina no, ti sa halin sa aga no, tubtob sa hapon no. So nag-enjoy nang aton sa mga kabombo sa pag pamati no sa mga dekalidad nga drama no naton, kag hindi ka mo magkalipat may buwas pa na no, adlaw sang Biyernes Santo no, tubtob alas 12 buwas sa udto ang aton nga drama no, pag alas 12 sang udto magapamati naman kita no sang aton nga 7 palabras no, nga kung sa diti dra no, magakuha kita sang live feed no, sa bahin sa Bacolod, San Sebastian Cathedral. So makaparian nga magabasa sang 7 ka mga pulong no, ka maghatag sang reflection no sa tagsa iya ka mga pulong. So ginaimbitaran namon nga daan kamo no, nga magpamati sa 7 palabras buwas alas 12 no, ang takna sa udto-tubtob alas 3 sa hapon no. Pwede ka mo makapamati through on air no sa 630 kHz, pwede man no kamo nga makapamati no sa bahin sang Facebook no sang Bombo Radio Bacolod, and at the same time sa bahin sang YouTube no sang aton nga 7 palabras. 10 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi sa aton nga pagpalagad. Ano ato labing talopang doon pila ka madalagkuan ta nga mga balita
no, diri sa aton sa nga panatuntunan mga balita lokal bisan nga Holy Week, no, pero ti daway untat ang engkwentro hanay. So may isa naman ka encounter nga nagluntad dito sa Barangay Karadyoan, no, sa Banwa o sa syudad sang Himamaylan, no. So ini encounter nga nagresulta sa pagkapatay sa isa sa mga miyembro sa rebelding New People's Army. Ti way nakita nagapamanandong, no. So muni ginasiling naton nga ang aton iya nga mga militarya at stake na iya, no, ang ila sini nga pagka-alerto. So kung may makita anda nga mga rebuilding New People's Army kag di nagapanghangkat gid sang sang gira, no, di may militar ta hindi man niya mag-atras ang aton sini nga mga militar, no, ti syempre bilang ilang nga ginsumpan, no, kanang vision kag mission nila sa pagiging militar, no, kati dapat tap naon gid, no, ang insurensiya, no, although nga ti way magid ginasiling nga pagkakita mo sang NPA patyon gid sang militar, pero ti ang punto baladra nga kon mga armado ina sila ti alangan man nga maliad lang dang ato ng militar da, no, patiro lang hands up lang magpatiro, no, sa mga rebelding New People's Army. Muna ko sa problema man, no, kay ni mga rebelding New People's Army mo pang nagauna palupok ka, no, that's why nga ti way sang rason, no, nga hindi magbalo sa militar naton kung kaisa kay sa mga militar man ang no, ang casualty, no, pero ti mas laban gid sa mga rebelding New People's Army. So pamangkot dira, no, di nang aton nga espiritu sa pagpamanandong diri, no, sa mga rebelding ini ang sa gihapon ti waay nagaobserbar, no, sa di ba kadugay nga mapanawagan ina nga magbalik na sa sabak sa gobyerno, pero ti waay sa gihapon nagabalik sa sabak sa gobyerno ting ilaya mangin matay, no, na lang sila dra, no, sa kabukiran kag magpagig-away sa mga katapo yasang mga militar. So kanto re karon update, no, sa kay Bombolya ni Silminardo derman sa ato sa nga pagpalang interview sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang aton sa nga 3rd Brigade Commander, no, sa Philippine Army diri sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Kag dugang pa sa naton nga mga balita ang mga vote counting machines, no, election paraphernalia, no, ang nag-abot na diri karon niya sa aton sa bahin sa Bredco Port. So ti dalon ini sa commission nga warehouse, no, diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod, no. So ti parang ikuan ina, no, kordonon, no, kag butangan sang gwardiya, no, parang iti hindi program ang mga vote counting machines naton, no, kay ti ang pagpangdaya naman, no, kay mo ding nalantaw ta nga kutob sa mga politiko di may interest gid nga mangdaya, no, nga hindi or may ara gid man mga politiko, no, nga may interest gid nga magpangdaya kay himuon ang tanan, no, kabaylo sang ila siniyang kadalagan, no, sa bahin sang parabuton iya, no, nga eleksyon tiambagay nila sulan na kuno nilang mga technician sang kwanda sang Comelec nga ginhay, pero mo paning ipa kuan naton sa Comelec kay dapat ang mga technician hindi gid ya magkuan, no, hindi gid ya magpabakalman, no, kay kundi may chip na sila nga butang dira, no, para nga amo ini ang storan sang kwan sang boto sa mga kandidato. Ti may ara kuno siling kun islang kuno ng chip, no, kag i-program pero nabi, no, sa isa ka gatos ka boto, no, magwa dabi kwan lang sila, no, 2080, no, kay bisan nga ma-record pa to kuno sa isa ang boto, no, hindi na Japon magdugang. Kay nga ti kuno na program to kon 80 gauso pragon ng 80 ti amula na iya ang maging outcome, no, kon i-summarize tanan, isuma total, no. So bisan imo pa to nga boto ay hindi ma-counter masulod 20 man sa Japon sa isa ka gatos ka boto kuno. Ti kung mag-amo sina, no, bisan ano pa karamo sang boto mo kay 20 lang yang isip sa imo sa isa gatos o magpila ka gatos kalibo, no, ti amo na tapos ti ang isa to 80, ti madaog gid sa kuno. Pero ti ambot kun tuod ina, no, ato na yung mga istorya naman lang nabatian naton, no, pero ti amo na gani
sa part sa Commission on Elections dapat no gamangin independent man kamo no para nga hindi man kamo dira pagdudahan. So makuha ta ko sa report diri sa kay Bomboan Sindo Sorilla may kang tanan no sabay sa pag-abot sang VCM machines naton no diri sa Bradco Port. Kag may report man diri si Bombo dinhi sa Rubica no may assessment ang aton sining mga ang ato sa Provincial Veterinary Office no sa sining mga damage sa livestock o tugod man sa pag labay diri sa aton ni Bagyo Agaton no nga nagdala sang madamol nga ulan no nga nagresulta sa pilak mapagbaha sa mga adyos naton diri sa bahin sang syudad sang Bacolod no kag probinsya sang Negros Occidental. Ka the same time may final nga damage man no diri sa livestock kag extension sang EO banning naton sa produkto angot sa birds flu no so may update dire karon si Bombo Dines Rubica interview no sa kay Dr. Renante Dicena no ang ato sing provincial veterinarian no sa probinsya sa Negros Occidental damo mga manok no nga nagkalamatay no mga native chicken pwede mga dressed chicken no mga foul game foul naton no yung inubulang nga mga manok may mga kanding pa nga nagkaramatay ang kanding hindi kini sila tolerable sa kwano sa tugnaw no kung sa ulan nga magsige-sige ang ulan magkalamatay ni sila no so sa assessment karon no hibalo naton kung pilagid no ang damage sa banabati milyon naman ini o sa crop naton dako-dako man ang damage no sang patupasulan sa mga naga tanom sang humay no kun timingan nga naga milk sa milk stage bla no kung nagagatas-gatas mo siling bla nila no ang imo sa nga humay kag maulanan masulob sang baha tapos gid no indi gid iya ina mapuslan no para sa bahin sa ato sa nga mga kulturan. So that's why ang importante man no nga mag pa-insure kita sa aton nga mga crops. Ano to sa mga livestock kung may insurance man iya sa mga livestock no naton kay tagsa kapag labay sa bagyo do nabatian naton do ara lang sa mga livestock ang may kwan min sa crops no ang may refund kung pa-insured mo no ang imo sa nga o tanom ka na mais, tanom ka na sandiya o to sa Iloilo gani no ang sandiya nila to na sulob sang tubig ti hindi na gid na mapuslan no kay masudlan sang tubig no iniblang ginakaon tagid bla no sa sandiya inang pula no may yellow man no pero way gid nakaluwas no ini tanan no sa mga pagbaha no dala ni Bagyo Agaton. Sige, no, so 17 minutos na ang nakaligad sa takna kalas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad mga update na to sa national news, no, ti ariyo so tig palahuway gid subong, no, way sa mga rallies sa mga kandidato, no, sa politika sa national kun sa lokal, no, kay ma-resume ini sila sa Domingo na, no, so that's April 17. Halin sa presidentials panaog diri sa mga mayorables, no, kapalagan pagkakonsihal no diri sa tagsa ka mga munisipalidad kag banwa kag syudad no sa bilog sining pungsod Pilipinas no pero magluwas na no ang NDRRMC naton minor record man no ka 133 ka mga nagkaramatay no dala ni Bagyo Agaton no pinakadamo dito sa bahin sang Leyte no ini matapos nga naluntaran sila dito no sa landslide sa Central Province ng Leyte. Ang worst nga affected iya makabanan sang sininga bagyo no nga damo man to ang nakibot no sa sining landslide nga natabo kung isipon mo ang bukid ti puno-puno masang kahoy pero nga no nga natabo ang paglandslide. So ang Leyte kag Service Visayas ni kumadamdaman ninyo ti after 9 years or after pila ka tuig na no sumanog pulo na sa 2013 ti ano to subong 2022 9 years after 9 years no so naagyan man to sila last 2013 kung daw duman ninyo sang Bagyo Yolanda kung Typhoon Haiyan
no, nga mutong pinakakusog nga bagyo, no, sa dili makabanan sa aton nga makabombo nga naglabay diri sa aton sa may bahin sang pungsod Pilipinas. So daw balik ko kung na-recall nila, no, ang halit that time ni Typhoon Haiyan, no, nga nagluntad pa to ang storm surge, no, kag nagtubig dagat nagsaka sa patag, no, nga damo-damo man ang mga nagkaramatay. No, hindi magdubo sa 10,000 ang nagkaramatay dito sa bahin sang Eastern Visayas, labi na gid sa Tacloban, Leyte, no, matapos nga nagluntad ang storm surge nga damo man ang wala naka-preparar. 20 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa ringa para tuntunan. Subong nga gabi, no, kumbaga mayroon kita visita iglesia, no, diri sa aton sa may bahin sang Bombo Radio, no. So makita nyo man na sa Facebook, no, kag babatian sa 630 kHz, no. May mga video kita da sa aton visita iglesia, no, kay ay di lang ni sila nga makita niyo sa simbahan, kundi subong at tiyempo makita na ninyo ini kag malantaw sa Bombo Radio Bacolod. Sige, ato na nga bisita iglesia, no? So ginagdaang tanan nga makupod sini sa partikular naton nga bisita iglesia diri sa Bombo Radio Bacolod. The Virtual Visita Iglesia, brought to you by Bombo Radio Philippines, to honor the passion, death, and resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ. Bombo Radio Bacolod and Star FM Bacolod present the Virtual Visita Iglesia. Let us take you to our first church, Our Lady of Peace and Good Voyage Church in La Carlota City, Negros Occidental. This church is probably one of the most impressive churches of Negros and one of the oldest too. Standing in the heart of La Carlota City on La Paz Street, Barangay 1 Poblacion, is this old church, built in 1876 during the Spanish era. It has the distinction as one of the very few churches of Romanesque architectural design in the region. A distinct quality of this church was its use of silay red bricks and coral stones bonded together by lime mixed in duck eggs as a binder. The materials were taken from Guimaras Island. The church was built by Filipinos forced to work under the Polis system during the Spanish regime. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. For the intention of the Holy Father, the Pope, We pray for all those suffering from religious discrimination and persecution. May their own rights and dignity be recognized, which originate from being brothers and sisters in the human family. Let us take you to our second church, Our Lady of Guadalupe Church, Valladolid, Negros Occidental.
The Church of Our Lady of Guadalupe is considered as one of the oldest churches on the island of Negros. It was built by the Recollect missionaries sometimes between 1851 and 1852. It is made of local materials but strong ones like coral stones, which were abundant in the town and the neighboring islands during that period. The original church was long one with high altar after it was burnt. The original altar was covered by a concrete wall separating it from the second altar, the existing one. The Church of Our Lady of Guadalupe has its original walls made of coral stones kept intact. Construction of the Church of Our Lady of Guadalupe began in 1877, but only with a Baroque facade and a basic nave under the direction of the Recollect priest, Father Carlos Ubida. The church and convent were completed before the outbreak of the Philippine Revolution in 1897. From its completion prior to the turn of the 20th century, the Church of Our Lady of Guadalupe has undergone many renovations. Throughout all this, the church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. For the intention of the Holy Father, the Pope. We pray for healthcare workers who serve the sick and the elderly, especially in the poorest countries. May they be adequately supported by governments and local communities. Our third church to visit, Chapel of the Cartwheels, Manapla, Negros Occidental. The Chapel of the Cartwheels is probably the most native-looking of all Philippine churches. The chapel was built in 1967 by then Father Guillermo Gaston. Its tall roof is stylized wooden salakot or headgear, and the walls are made of artistically linked discarded Carabao cartwheels. The church was made of local materials. The walls are used cartwheels, or the wheels of a caruza, or a Carabao's carro. The stones were gathered from a nearby coastal area of the hacienda. The altar. Take note of the stained glass and the crucifix. The candle holder are pestles, locally known as halo. The table is used to place flowers and offerings during Mass. The wooden mortar, locally known as lusong, is used as holy water font. A huge, centuries-old boulder serves as the altar, and the wall behind it is made of native stone and punctured by 3 cartwheel-shaped stained glass windows, representing God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, with broken pieces of glass bottles like wine, milk, and soda, in different colors, giving the altar a more creative and lively look. Boulders were also used as the podium top and seats for the sacristans. The sliding doors feature mats of 128 panels portraying biblical events, and the usual Christ on the cross is modified by a farmer crucified on a cartwheel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. For the intention of the Holy Father, the Pope. We pray for all young people called to live life to the fullest. May they see in Mary's life the way to listen, the depth of discernment, the courage that faith generates, and the dedication to service. Let us take you to our fourth church, San Nicolas de Tolentino Parish Church in Talisay City, Negros Occidental. Clean lines, twin towers, topped by cupolas, and a portico distinguish the facade of San Nicolas de Tolentino Parish Church of Talisay. The mahogany-colored altar, embellished with gilt carvings, houses the church's patron, San Nicolas de Tolentino, flanked by San Ezequiel Moreno and San Rafael, and above, the Christ Jesus. The black and white checkerboard pattern of the floor is a pleasing contrast to the walls of the church and its remarkably well-preserved features, a sterling example of heritage preservation. One of the pair that flanks the main altar, the intricately detailed wooden retablo, houses an image of the Blessed Virgin and the child Jesus. Rows of wrought iron chandeliers line the ceiling of the nave and the aisles, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. The church was built in 3 years' time, from 1933 to 1936. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. For the intention of the Holy Father, the Pope. We pray for Christian families around the world. May they embody and experience unconditional love and advance in holiness in their daily lives. We continue with our virtual Visita Iglesia with our fifth church, San Diego Pro Cathedral, Silay City, Negros Occidental. The parish of Silay was established in 1776 and its first church was built of light materials, bamboo, cogon grass, and nipa palm. In 1841, then parish priest Father Eusebio Luxin initiated the construction of a more permanent structure made of stone and wood. The roof was improved through the use of galvanized iron. San Diego Pro Cathedral, formerly known as the San Diego Parish Church, is an early 20th century church in Silay City, Negros Occidental.
It is the only pro-cathedral in the country and is unique in Negros Occidental for being the only church in the province featuring a dome. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. For the intention of the Holy Father, the Pope. We pray for the elderly who represent the roots and memory of a people. May their experience and wisdom help young people to look towards the future with hope and responsibility. Let us take you to our sixth church, St. Vincent Ferrer Church, or Vito Church in Barangay Vito, Sagay City, Negros Occidental. Vito Church was established during the religious administration of Negros by the Recollect friars. The first Recollect missionaries were assigned in Vito in 1898, but the church and convent were constructed only in 1930s. The religious tradition of Palapak is still being practiced at Vito Church. The base of a small statue of Saint Vincent Ferrer is lightly pressed on the head of a devotee. Thus, it's called Palapak, taken from the word lapak, hiligaynon, meaning to step on. A devotee who receives a palapak is said to receive healing through Saint Vincent Ferrer's intercession. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. For the intention of the Holy Father, the Pope. We pray for small and medium-sized businesses in the midst of economic and social crisis. May they find ways to continue operating and serving their communities. Our last church for Bombo Radio Bacolod and Star FM Bacolod's virtual Visita Iglesia. We will visit San Sebastian Cathedral, Bacolod City. The original church, Father Julian or Juan Gonzaga from Barcelona, Spain, the parish priest from 1818 to 1836, constructed the original church in 1825. It was made of wood with galvanized iron roof.
The church initially possessed a medium-sized bell. Donations of other church bells were made by Father Roman Manuel Luxin, who gave a large one, and Father Mariano de Avila, who gave another when he became the parish priest in 1863 after the death of Father Luxin. The stone church. Construction of the structure in its present form began on April 27, 1876 under the leadership of Father Mauricio Ferrero, OAR. Prison labor was provided by co-militar governor Roman Pastor. Coral stones from the island of Guimaras was used as the primary building material. Hardwood from trees in Palawan was used for wooden portions of the structure. Father Mariano de Avila's bell was installed in the bell tower during the church's construction. Bishop Mariano Cuartero of the Archdiocese of Haro consecrated the church on the eve of the feast of Saint Sebastian, January 19, 1882. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. For the intention of the Holy Father, the Pope. We pray for children who are suffering, especially those who are homeless, orphans, and victims of war. May they be guaranteed access to education and opportunity to experience family affection. May our pious intentions and prayers enable us to better appreciate the passion, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, to save us and give us the hope of eternal life. Your resurrection, Lord, is the pattern of our resurrection even now. It is a challenge to all of us to rise from the death of sin to the life of grace. Jesus, you are the Lord of the living. Thank you, Lord, for dying for us. Thank you for rising for us. Amen. You shared with us the Holy Week practice, the virtual Visita Iglesia, brought to you by Bombo Radio Philippines. Oh, sige. No? So, salamat gid ato sa ding virtual Visita Iglesia no diri sa bayan sa Bombo Radio Bacolod sa aton nga Facebook page kag sa YouTube no pagi sa aton nga account ang Bombo Radio Bacolod. Kag sa on air no. Thank you gid no sa pagupod sa aton sa ding virtual Visita Iglesia no diri sa aton sa ding palatuntunan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 42 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring para tuntunan. Matag kita na pila ka mapanundom nato no pagbalik taon nato kon report ni Bomboan Sino Sorilla ang mga VCM nato no kon mga election paraphernalias ang nagabot na diri sa bahinsang Bredco Port kaina sang aga. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na amo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Paradyo Bombo! Sige, pabalik na din sa aton sa ring pagpalagad oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi din sa aton sa ring palatuntunan. Sige, this time i-check na to, no? Ang unang report ni Bombo Ansido Soria Makabanan sa aton nga mga kabombo pag-abot sa aton nga mga election paraphernalias, BCMs na to narin na diri, no, nga paggagamiton naton ini sa palabuton nga Mayo 9 nga eleksyon. Sige, no, para mabalaan sa aton nga mataga pramatia, no, ang ini nga mga calendar ko pagsunod to sa calendar of activities sang aton nga Commission on Elections para sa 2022 elections. Sabi kanina si Bombo Ansido Soria. Bombo An, sa report please come in. Bombo Pons, nag-alabot kaina ang vote counting machines o kon VCM diya sa may Bredco Port, no? Huwebes Santo diya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, no? Ining vote counting machines o kon VCM nga paggagamiton para ini sa May 9, 2022 elections, no? Ining mga vote counting machines para sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. 450 o kung 450 ka mga VCMs kag dugang ini siya Bombo Pons nga contingency machines pananglitan mayara abi mag-malfunction, no, sa adlaw iya sang piniliay. Ang ining nag-abot para sa siyudad iya sa Bacolod suno gani sa confirmation kaina sa aton ni Bacolod Acting Election Officer
or Bacolod City Comelec Officer Attorney Revo Sorbito, no? Naibaluan naton bumbupons nga ti 2,906 man ka mga VCMs o vote counting machines ang para iya sa probinsya sa Negros Occidental. Duha ni actually syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. So kaina actually sa pagpakigangot naton kay Attorney Revo Sorbito kaina niya sang aga bumbupons, no? Ang pag-abot sining mga VCMs ara gid siya abi, no, kag ang Comelec province man, no, kag mayara man sa mga katapo sang AFP, BCPO, NOCPO, meaning mga katapo naton sa mga kapulisan, lakip na iya ang Philippine Coast Guard kag ang representative sang F2 Logistics para ma-secure sang mag-secure sing mga VCMs tubtob nga makapadulong iya sa warehouse, no? Kag keep sa VCM including pagidra bumbupon sa shipment ang iban pa nga mga election materials. Di bala una na naton nga report bumbupons nga mayara sang warehouse ginprepara nato sang tinalikdan pa man nga bulan, no? And then subong niya nag-abot na gid ang mga vote counting machines. Kung tanawon mo, today is April 14. Bumbupons ang aton election May 9, no? So mga isa ka bulan or less than a month yari na sa aton ng vote counting machine. Syempre why gina-divulge kundi ini siya ang warehouse, no, kay for security purposes bumbupons, no, or hindi na siya pwede ma-divulge, no. Actually very strict man gani sa pagpapanaog bala sa mga VCM, no. Ambal ni Attorney Revo Sorbito kay ginasituit lang gid nga ara lang gid ang makatapot pa sang kapulisan kag iban pa nga mga ahensya sang gobyerno nga masigurado bumbupons nga secure niya siya kahit ikabudlay na, no, di ba? Para ni sa May 9 2022 elections. So amo na siya bumbupons nga syempre ginahalungan man, no, kay ti amo na ning ginagamit naton subong, no, halin pa man sang tinikdan nga PDI vote counting machine na. Dasig na niya bumbupons o kumpararya sang una yang resulta sang election do kahinay subong ya. Vote counting machine na lang ya bumbupons, dasig-dasig ni kaayo, no, para sa aton iya nga mga kabombo. Why na sang mga ano na ganit tawag sa nabombopon sa mga kahon-kahon para na ako nanong pagkahimtang, no? Sa blackboard pero green green board. Oo. So subong niya tamaan na ya ka high-tech yate syempre pero kinanglan, no, nga mas tapos secure may ini. buto subong niya gulo mo lang na isip na dayon buto mo. Correct, no? So that is why man nga dapat gidya bumbupon nga halungan gid, no? Hindi mapasayang-sayang kag ma-secure gid ni ang vote counting machines nga tiyari na sa aton, no, less than a month or a month before sang pagpatigayon iya sang May 9 2022 elections iyari na ang vote counting machine, no. Kag bumbupons dalon ta lang ni para sa aton iya nga mga kauturan kag hindi ni ang kwan adretso din sa warehouse, no. Yes, diretso gid. Okay. Syempre hindi pwede i-divulge ang warehouse pero gindiretso gid nito kaina bumbupons, no. Ginasituit gid bala nga secure gid kaayo, no. Okay. Kay budlay na so amo na, no, pero direkta ni sa warehouse, no. Isa lang ni maning ginbutangan iya sang probinsya kag ang iya sang syudad sa Bacolod, no. So sa probinsya mayara kag ang pati iya sa syudad sa Bacolod, no. Anyway, bumbupons para sa aton yang mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo dalon ta na lang ini kay sa piyak nga bahin, di bla sa Saturday sa buwas April 15 until lang buwas, no, sa aton yung mga kauturan ang pag ano ni gani ang aton iya nga alert level 1 status, di bla, pero nahibaluan ta tanan nga extended from April 16 to 31 extended ang alert level 1 status naton sa syudad sa Bacolod. The reason why nagpagwa sa executive order man again bumbupon sa aton yang alkalde sa syudad sa Bacolod si Mayor Bing Lunardia sa ni executive order number 17, no, an order for the third extension sa alert level 1 sa syudad sa Bacolod, no, for the third, no, ikatatlo na nga extension bumbupon sa mo ni bilang ginambal ganin nila nga kung may manubo pa sa alert level 1 tido amo naman ang kategory sang Bacolod kay ti ang kaso taya mamilag-pilag na gid man niya bumbupon, no, in fairness bala. So ti alert level 1 ang syudad iya sa Bacolod again sa mga kauturan naton until April 30.
in compliance sa directives ng National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases pursuant sa nationwide implementation sa alert level system, no? As last amended, that was December 14, 2021, para sa COVID-19 response, further implementing sang applicable provisions sa Executive Order number 10, series of 2022, dated March 15, 2022, kag reiterating some provisions sa Executive Order number 13, series of 2022, no, dated March 31. So amo ini ang pag-extend sa mga kabombo naton. So same sa gyapon ng protocol kasubong bombo pon si ligwa na gid man, de bla, makagwa na gid man kita, especially subong bala bombo pons nga Holy Week. Correct. Why naman sa mga restrictions, pero naga-remind lang dra yang EOC nga maghalong na gid kita, de bla, nga we have to halong lang sa gyapon i-observe tang minimum health protocol, although nga wala na magidya sang duro gid iya nga mga restrictions bali bombo pons, no. So amo ini ang executive order sang alkalde sang siyudad sa Bacolod, Bombo Pons, no. Why naman sang may mga pagbago sa gihapon, no? Kung magkadto ka diriya sa Bacolod, kung halin ka sa ibang nga lugar, wala naman niya sang duro pa nga gamo Bombo Pons, or why na pa man iya sang madamo iya nga mga restrictions, no. Why na kita iya sang problema diriya, no? Ang aton iyang curfew sa gyapon 11 PM to 4 AM, no? May curfew. Na tayo, 12? Yes, Bombo Pons. Hindi kita 12? 11 PM kita, no, sa aton yung mga kabomboy. Pero notice sa Babuan, bisan 11 PM, alas 9, palag sarado ng mga establishmento, no? Kanugon pa sa mga income nila na iho? Galing kay Kwan, kabalo ka, duway man sa may bakal? Naana, nagurong tao yung Bombo Pons nga nagapahimo yung, no? Do amo sina. Actually, bala kay ina gani, de beruan ta dres may siyudad sa Bacolod kung Huwebes Santo do kalabanan close naman gid gani mo, no? Wide traffic, open, grocery lang sa mga mall? Yes, bukas lang mga groceries sa mga malls, no? Why tanto traffic, no? So do ka ligwaman gid gani, no? So amo gining aton iya nga sitwasyon subong. Pero amo na again, ang reminder dira sang EOC sa mga kauturan ta kay di bala iban Bombo Pons base may mga pagtilipon, outing, no? May mga amo sina no? So gina-remind lang gid, especially sa Easter Sunday, no? May mga celebration, so gina-remind lang aton iya nga mga kauturan nga mag-observe lang gid sa ginatawag iya nga minimum health protocol. So bomboan sa election alert level 1 mata Japon? Amo gani man. Lowest na. Lowest na. Katatlo na ni kinextend ng alert level 1 malin sa nagbukas ang tuig 2022, no. So alert level 1 na gid the lowest nga alert level status nga ginpagwa sa National Interagency Task Force. So Bombo Pons, sa mani so far nga update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa taknak alas 8 sa gabi. So ang ining executive order nung gin-issue ni Mayor Bing Nardia, executive order number 17, no, for the second extension sa alert level 1, no, sa Bacolod City from the period of April 16, no, sa Sabado na ni, no, 15 buwas, 14 subong to April 30, and further implementing the applicable provisions of executive order number 10 series of 2022, dated March 15, 2022, and reiterating the provisions of Executive Order number 13 series of 2022, dated March 31, 2022. No? So, why kita sa may ginbagawa, no? Motong hambal na taon kagabi, kay kita sa siyudad sa Bacolod, para yung kita iya sa alert level 1, no? Samtang probinsya sa Negros Occidental, ara sa gyapon sa alert level 2, no? So ang curfew ti sang negato naging 12 ini pero nag-11 na kita, no? Sa curfew. Notice naton bala iban alas 9 lang ka panirado na, no? Pwede na panirado mga alas 10, no? Kay kusa may mga utod pa kita bala, especially mga frontliners nga sa makaon pa, way na kanaan kay ti sarado na, although may mga
24 hours man nga mga fast food chain naton, pero do di mag-advisable nga makaon kagid sang permisang kwan sa mga fast food, no? So that's why nga pwede pa ya maka-extend bisan until 10 o'clock, no, sa gabi. So 10 makapanghimos ka timing na pag alas 11, no, curfew na. Pero daw ay naman lang gani kinasunod ang curfew, di bisan nagakaagahan ng iban niya sa ilim na niya, okay naman lang gani, no? O basta maayo lang, no, hindi lang hindi lang panggamo, no, hindi lang tawag sa gani, no, tinuntoda, no, mangita kontra, o mahala ka na kung magliligid gina sa kahulugbon. Importante way ka sang paperwisyo nga isig ka pareho nimo, no? So man ang importante da, no? So anyway, enjoy kita Japon, no, sa alert level 1 mo consider the lowest alert level naton. So until election alert level 1 mataguro Japon, no? Diri sa bahin sa sulod sa Bacolod. Ang importante, no, sa diri nga nag-observe ta Japon sa minimum health protocols. Pero way ka mo kabalo ang DOH sagad pa niya ka rawit-rawit sang istorya ang Department of Health, no, kung ang DOH nga because ang hindi pagsunod subong sa mga minimum health protocols, no, sang mga pumuluyo, no, sa mga Pilipino, may posibilidad nga mataas naman kung kaso sang COVID. Nagsagad pa kamo iya ka entertainer sang COVID nga ina, no, nga ang tawo subong naga-enjoy na because kung tapuson ta kag magbangon na ta sa ekonomiya ta daw hindi amor Japon ang istorya sang kuanaw, no, hindi amor Japon ang istorya sang dipid niyaw. Tidumdum ta pagtapos sa vaccination okay nang tanan, booster dose kita may ika-4 pagid, pero inyo na lang ng ika-4 yung dose, no, ang tawo hindi na niya takaan na iya, no. So una sa kedua sa katatlo okay pa, no. Pero mag-4 pagiti, burawan yun na lang na, no? Kay do makaduludla na, para sa aton yung makabaran nga mag-4th dose kapagid, no? So bagay na pang turok na lang na sa sa opisyalis sa unahon si Rocky Toslok, no? Imuay mo pulo, no, Secretary Harry Rocky. Sorry gid, no? Secretary Doki gali, no? Kay do pareho lang sarili mo, no? Si Secretary Francisco Doki na tayo, di mo unta pulo iya katuslok, no? Kaya doon na namitan pa sa sagad ka fourth dose da. So tiway naman, nagsagad man lang kamo da iya ka kwanda ka hambal nga tawo ay naman kuno nagasunod sang physical distancing. Ma-physical distancing kanay nga eleksyon na tawo nag-enjoy na sa eleksyon, no? Duay na gani pakialam sa mga virus nga ini. Di ba do sa inyo man ba naghalin nga ko vaccinated na okay na? Wala na ta sang dapat kabalakan. Tinga no sa ganyo pa pagwa naman subong ang pagsaka naman sang kaso. Kung magsinaka man ang kaso, tawon ni nang magsapak subong, no? Kay sa ko sa mga gathering sa mga eleksyon, may posibilidad kuno nga magsaka naman diwat ang mga kaso sang COVID. Ti sa kalag na sang tawo kay eleksyon. Di ba? Kung ikaw bet mo yang mga magapadalagan punggan mo guling mo ni kadto, no, nga maghatag sa suporta sa ila. So tama na niya, sobra na, no, DOSP mo yung nakmuda, no? So kabudlay man ko isa sa aton kay daw mansig ininto anay na lang ta diri, no? Sa una ginhambalan nyo kami sa vaccination, mo okay na, no? Ginakampanyahan taman tapos subong do ka kaya linit ro ka bukal lang dugo mo sila nga. Tapos na ang effects ni, mga gatherings ni, no? Mataas naman ang kaso. Tati ano kung mataas, ano malipay mo? Kay bakal naman ta vaccine kung ano? Tiway makamo sa may himo da anong gina-enforce nyo da nisagad lang kamo ka ma-frontline na mga taga-DOS gani tiga kadto man sa rally sila ba magapang saway gani nato way ban Japon unto, no, kaway bangkil ang aton sa pagpatuman sang sini nga mga hilikoton bahala ka mo da basta ang tawo koleksyon di mo gid mapunggan check naton makabandugang report diri ni Bombo din sa Bicadre sa ato sa ring pagpalagad kay Tio bangod sa bagyo agaton ang kaperdihan sa livestock, no, natunti hindi man punggan, no, nga may ara gid sang may mga maapektuhan, no. So kag ang ining dugang implementasyon nga makabanan, no, sang aton nga
ordinance, no, sa pagbansang mga sa pagbandri sang mga live birds para sa birds flu. Oo. May pahigman din dugang aton nga provincial veterinarian. Check na to, no, si Bombo Dennis Rubica sa Via Kalinya. Bombo Dennis, may gabi press kamin. Bobo po sa final nga report ng pag-akaroon sa Provincial Veterinary Office nga gin-submit sa office ni Governor Newbong Lacson sa bayan sa Kalitan, no, sa mga livestock nato ni Kosapatan. There's a gross rental bangod sa pag-ulan, no, pagbaha, tuga ni Bagyo Gaton. Dari bumpons na may ara sang kapin, no, 706,475 pesos, no, nga balor sa mga kasapatan ang nagkalamatay. Iban siti bumpos nagkalalumos, hyperthemia, bangod sing nagkalabasa sang ulan, no. Ini mga sapat nga nagipan si mga sanatan mga free range chicken ko ng mga ining mga Bisaya nga manok, mga inugbulang. May ara man bumpon sing mga ginasagod ni blang mga 45 days old, may ara man sing mga kanding, may ara man karbaw, no, sa lakot yung bumpon, no. So may 19 ka mga banwa o kon syudad o kon 19 ka mga local government units Tres Negros nga napiktuan, no, sining o kon may na-record sining man kalamatay nga mga livestock, no. 19 ka mga LGUs, bumpos 40 compose inising 43, no, ka mga barangay sa bilog yang probinsya sa Negros Oriental. So ano yung mga LGUs yung may mga halit, no, sa bayan sa livestock pumupons, of course sa Calatrava, isak barangay, no, Barangay Marcelo, sa Taboso, isa man ka Barangay Luna, sa Ciudad sa Escalante, may isa man ka barangay apektado bumpons, no, sa Barangay Rizal. Sa Cadiz City, sa mga barangay, may sa Barangay Tinamo, no, may madala apektado ng livestock. Sa 3rd District, sa Banuas ng Magalona, may 3 mga barangay dira nga apektado may kalamatay nga livestock, no, sa Barangay Poblacion 3, Barangay Gahit kag Barangay Tabigi, di naman sa Tulosyudad sa Talisay, Barangay Matabang, Barangay Dos Hermanas, no, kag Katarman 3, Bumupons, subuman sa Barangay Figenio Lizares, no, nga may toto na patay nga kanding, kag Carbaw, Bumupons, no. Sa Banwa sa San Enrique, Mara man pila ni barangay daw damo sa kuano sa Barangay San Enrique, na sa Barangay Tabaw, Barangay Batuan, Barangay Poblacion kag Barangay Ginturilan. Bumpos may mga nagbulang, may baktin, no? May mga kanding man, no, nga nagkalamatay. Susunod sang bago, bumos lagi na una tablang report ng 4th District, na kadamo gito sa mga nagkalamatay ng makasapat. Sunod sa bago, ada sa mga barangay Binubuhan, Barangay Don Jorge Araneta, Barangay Dulaw, Barangay Antipuluhan, kag Barangay Alianza. So mga kuan man mga baktin, no, kay mga free range chicken, may isa man kakarabaw, no, nga napatay dira, no. Sa may Carlota, Barangay RSB, Barangay Tres, Poblacion ng Bumupons, naapektuhan, no, sa may Carlota, Bumupons. Tapos may napigay di barangay, pag sa Carlota, naapektuhan, damo man sa Carlota. No, sa Valladolid, Barangay Poblacion, Barangay Elihis, no, kung sa ini Bumupons may pato, may manok, free chicken, may baktin man, no, na mga nagkalamatay. Sa Pontevedra, Barangay Burgos, na may isa kanding nga patay, Barangay Tipuluhan, manok, Barangay Cambaros, no, subuman sa Barangay Malbar, kag Barangay Old Baliwagan, bumpos may kuan mga manok inadra kag mga ilugbulang mga manok. Di sa may Pulupandan, sa Barangay Zone 6A, isa na barangay apektado ng kuan sa free range chicken bumupons. Sa Himamaylan, Barangay 4 ke Barangay Karajuan, no, mga ilugbulang ng manok panpatay. Nakasiliana sa Barangay Robles, ilugbulang mga manok.
sa Hinigaran, sa Barangay Nanunga, Barangay Bato, Bumpos, no, Kwane, Prilin, Chicken, Kaganding, Patayman. Sa Isabela, Barangay Sikatuna, kuan sa mga native chicken, backyard. Sa Binalbagan, Barangay Claro, native chicken. Sa Moises Padilla, Barangay 5, Barangay 6. Ron sa mga native chicken, mga sa District 6, sa Kabangkalan City, sa Barangay Tabugon, free range chicken man bumpos, nagkalamatay. So, muna mga LGUs, yung mga reported, yung mga nagkalamatay, yung livestock, sumusubra 700,000 pesos ng balor sa mga livestock ang nagkalamatay. So, kay Dr. na tinisira ito sa Provincial Vet Office, nga ining mga tag-iyas ang nagkalamatay nga kasapatan. Kung may ara sa mga disbursement program ng ato sa Provincial Vet Office, pwede ini sila matagaan sa fintain ni kalamatay singkanding mga buwan nila kalamatay Carabao to Abi ni mga piglet baktin sa disbursement program sa ato na PBO. Pwede ini sila mabalikan para at least di mas sila madalman bumpons sa mga kati kalamidad man bagyo niya, ulan niya, so pwede gid sila makabil sa programa sa aton nga Provincial Veterinary Office. Pamatihan ta ang unang pagpayag dira ni Provincial Vet Office, Dr. Rinanti Disina. Yes, ang final namun nga report kay Governor kahapon, mga 706,000 ang total amount ng value sa sapat na nagkalamatay naglumot. Kag mga 19 ka LGU affected, kag 43 ka barangays. Province-wide ang amon nga record taman na rigid sa District 4, no? Tanan nga mga backyard nga mga goats, kalamatay, no? Piglet, free range chicken, may Carabao man nga nakalamatay, may mga flash flood, mataas ang tubig, ang mga tao hindi makagilayon makakuha sa sapat, kaya ila ginaunang ila kagulingon. Okay. So sa siling mga naglapat dyan sa mga sapat, like ni mga banadamay, ni mga kanding, ginapagbiam nila, mga Carabao, mga buwan Manila, no? So may intervention or may mabulig ini aton nga provinces ni mga kauturan naton nga mga nalitan sa sila ng mga gisagod nga kasapatan, Doc? Well, ini sila may mga master listing ng among district offices. Kag may kita redispersal na ginapatigayon, baboy, Carabao, kanting gas area. So ang pinakauna ginaginaobra sa amon mga district veterinarian ang pagkandak sa mga medical mission dayon, no? Paghatag sa libre nga bulong kag libre nga konsultasyon. But eventually kung may mga redispersal, priority daw ning mga nahalitan nga mga beneficiaryo. Pahayag ni Provincial Vet Office, no, na Dr. Rinanti Disina Bombopons. Sa piyakabahin, yes, dako man ang damage. Dako mga 706,000 pesos plus, may mga baka kaganding, mga nagbulang manok bumpons ni pinakarubo presyo 1,500, 2,000, 2,500, depende sa mga backyard ni bumpons ni hindi man maglubo sa klibo ang presyo mo. Kagini mga mga native, mas mahal pa ganing native chicken subong sa mga mga 45 days, tida mo damagin mga native chicken sa burya sang native gani, iti marimis na yung pus tulahon mo, para mo sa 45 days. So amo ning dako ang damage sa mga livestock na ton diri sa Negros Occidental, Pamopans. Sa kabahin again, tagman rin ni Dr. Disina ining pag-extend sa order ni Governor Lacson sa pag-implementar gapon sa mga baning angot sa pagbantay naton sa birds flu. Mamupas na kay sa Executive Order number 22-15 na ginisyu ni Governor Lacson sa itong tilikdan nga adlaw at ginamando ang pagpadayon, pag-extend sining pag-ban sa mga produkto like sining mga ilagbulang manok, itlog, pato, kag iban pa. Ngalin niya sa Luzon, Mindanao, sa iban pa nga mga lugar nga may ara na sang kaso sa birds flu.
Bombo Ponds, no? Una ganito, nakip na rin mga balot, no? Kaya may mga pato, apektado man dito iya sa Luzon. Aling kaya tining balot naging pasugtan ni with, ha? Ginapatuman nga mga nagkigo nga mga hatikang Bombo Ponds. So ining extension, Ang balot din taga-import sini. damo Bombo Ponds halini sa dito sa Cebu? Luzon sa Patiros. Patiros Okay. kid permanente sa Manila, no? Dako ginatuya. Tapos daw sa Pampanga, bla, may man kita dira. Ha? Kaya amo ina pinakot nga source. Actually bumpos diri sa Negros may alam kita diri sa Bago. Pero 10% lang ko sa aton nga consumption ang halin dira sa Bago, mostly ya dito giniya sa Luzon area. No, kaya itong dako-dako ito nga mga lagpad nga kwanto farm, no? So yung mga bibi nga mo ning itlog sa mga bibi niya mo nagilimo tayo nga balot bumpos di balata naman Luzon dito. Apektado na sa birds flow sa Mindanao, Bumupons, no? Apektado man amo ni ginabanta ni pero sini nga ning balot ginpasugtan na lang ini kay dako man nagling industriya diri sa atong probinsya, amak Bumupons kada semana di maglubo sa 250,000 pieces sang balot ang nagasulod diri sa probinsya. Sa isa ka bulan, sa milyon itlog sang kon ka balot ang ginakonsumo diri sa Bilog Negros Occidental. So dako man ang industriya mo nagipasugtan, pwede ni siya masulod. Pero ang pagsulundan to sa aton nga Department of Agriculture kag sa aton mga probinsya nga pag-abot diri iya sang balot, no? Pag kuha na sang wholesaler nagabakal bito alin sa Luzon kundi na halin na before nila ipanagtag sa mga LGUs, continuum da mga distributor nila, dapat lutuon na nila ang manang pagsulundan na para kung may virus mandira hindi na ba maglapta mapatay na daan na bumupons, ha? So ining extinction ginhimo ini ni Governor Lacson starting naman ni buwas April 15, ha? Pero wala ini sang kwan sang time due date abe kasi ligado ti April 1 to 15 iniya extension ni wa ini sing kwan sing due date kung saan mo tapos nabutan lang sa EO until recall. Kay sunod sa kay Dr. Desina nga may mga dugang pagigkaroon nga malugar dito sa Luzon nga may mga kaso na sang birds flu. So muning tikang nga para mapapina niya aton man ding industriya dito malasudlan sang birds flu virus. So muning may mga banning kita bumpo so extended na until recall ininasabit nga executive order Bombo Ponds. Pamatay taliwat si Dr. Reynante Desina. Yes, kay ang aton outbreak naglapta siya sa Luzon, no, sa Mindanao. At 6, no, nag-spread siya sa provinces of Benguet, Bataan, Libay Siha, and Tarlac sa Luzon. Sa Mindanao, sa Cabal Sur, North and South Cotabato, aside from Sultan Kudarat. So that's the main reason na gin-extend na ni Governor Lacson ang EO 10 to EO 15, no? 22-15. So wala ni kuan until recall ni ang EO, why ni sing specific date nga ma-Joe? Yes, kay may threat gapon kita kay ginpasulod naton ang balot, no, ang embryonoted eggs, but with restrictions. You know, kay naglapta siya sa area nga kinakuhaan ng balot sa Bulacan and Pampanga. Okay. Yes, ang una na nga pagdakpanay ginapabalik na muna. So sa EO 15 dapat may penalty na pwede nga i-dispose by sunog or i-dispose by burying. But as of now sa airport aragyapon ang padala sa sa mga prohibited items labi na gid ang mga alin sa Luzon. Well, today ang ato niya purpose is to be free of bird flu. Okay. So penalty na ipabalik mo. So ang confiscated items ipabalik sa first offense. Okay. The expense of the owner, no? Kita ko magasto sina kon isa ka 100,000 ka, no?
No. For second offense, ang is siya subjected to destruction and disposal sa amon nga ahensya. Bumupon sa mo to ang pagklaro ni Dr. Harry Nanti di sina-search and then niya gapo na itaban nga sa mga live products no sa bahin sa pagpangapin nato sa atong probinsya batok sa birds flu bumupons. So muna pila naton ka mga update report gikan sa Kapitulo Provincial ini si Bumbuday ni Rubika para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time. 24 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Driman sa ato sa ring palatuntunan. Sa Bombo naman to no? Mga balitan ikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Sige, may mga nagasugo pa kita nga mga panumdom. Now, dari sa ato sa ring mga at the same time sa ato sa ring mga kabombo. Balikan nato niya, no? May report pa si Bobo yan ni Silminado kag aton nga special feature ang Monday, Thursday, subong adlaw, Huwebes Santo. Magabalik kita pagkatapos, gilamang sa ni. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamoda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga Number 1! Bas Paradyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa atong saring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time. 34 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Para ka po dyan po nagapati rin sa atong saring palatuntunan sa Zona Libre upon sa alagad Bombo Pons Espino. No? So, sa saring Webe Santo, way ginagauntat. No? Sa gihapon, ang mga rebelding nupipor sa mi, no, kung may simple na iya kag panahon, no, sa gihapon nagapang atake man, no. So sugata pa nila, no, ang mga militar nga uhaw man iya, no, kag way man niya nagano way man niya atras, no, sa patag-awayan, no, naton. Kung kaysa may mga kwandra, no, may mga siling kita nga collateral damage, no, may mga mapatay naton sa nga makotor na bin mga rebelde nga nipipor sa army. So kaina dito sa bahin sa barangay Karajuan sa sudad sa Maymalan sa gihapon himamaylan na sa gihapon may encounter, no. So may isa diri ka rebelde nga nipipor sa army ang napatay, no. So may confirmation diri ang ato sa 3rd Brigade Commander, no, si Brigadier General Inocencio Pasaporte angot sa sining nasabit yung mga kabarang report, no, sa interview rin ni Bombo Lianizil Minardo, no. So ang masubo, no, nga may ara sang napatay, no, sa sining enkwentro, no, sinigid lamang yung mga kabaran nga adlaw. So muna tani bisan pa ligat to gani, no, sa ilang anibersaryo ti siling ta gani do ay masang rason nga i-highlight ang anibersaryo nila kay do wala man niya gani ni sang kabilinggan ang ilang kausa, no, kag mga pagpati sa pagkontra against sa bahin sang aton sa iya makabanan nga gobyerno, no. So hibalaon ta, no, sa diri makabanan ining pila ka mga no, pila ka mga sitwasyon. So ang bangkay ti usually ginakuan ina, no, ginakuha, no, ang bangkay sa mga pumuloy ti ginahatag man sang aton siling kuan, no, ginahatag man sang aton nga mga militar o kon mga kapulisan, no, nga nag-custody, no, diri sa bahin sang aton siling sa mga bangkay sang siling mga biktima, no, sa engkwentro. Masubo-subo, no, ang ining adlaw sa Webe Santo kay may isa ka rebelde nga New People's Army ang napatay. Seknato this time si Bomolian ni Selmirado angot sa saring update. Bomolian, sa report please come in. Bombo po, kinkumpirmara sa commander sa 303rd Brigade ang isa ka nakatapos sang NPA nga nabawian sang kabuhi sa nagaluntad nga encounter dira sa may sitio San Juan, Barangay Karajuan, Himamaylan City, Cagina lang nga Bamopons. So kapatok sini sa 94th Infantry Battalion na Bamopons kung diin subong ini ang biktima, no, o kanang katapos sang NPA is gina-verify pa sa gihapon ini ang identity Bamopons, no, bangod kay wala pa ini nag-claim kid sang iya sini nga mga pamilya Bamopons. Subong gina verify pa ini sa katapos sa kasoldaduhan sinogit ini ang ginatumod o kanas ang napatay sini nga katapos ang NPA Bamopons, no, kay ini giningadlan lang o kag kilala lang ini sa iya Bamopons nga code name nga si Kachani Bamopons. Subong wala pa nabalaan kung taga diin gid ini siya
kaga ini siya isa ka katapo sa Sparrow mana bumupons kaga squad leader ini siya bumupons no kag diri sa mayabahin sang ginuntaran dit sang encounter is mayara na recover nga duwa ka magazine sang kalibre 45, isa ka hand grenade, isa ka short magazine sang M16, kag isa ka tablet, isa ka medical kit, kag isa sini ka backpack bumukon sa subong dira ang bahin sang Medport IV kag mga kasoldaduhan kapadayon sa gyapon sini sang ilang nga combat operation para ma-secure ang safety sang area bumukon. So paano natabo ang encounter Bombolyan? Bumukon. Paano natabo ang ining encounter? Yes, kay ti pamuponsyo na sinikit sa commanders ng 303rd Brigade, padayon ini ang ilang nga mga operations ya dira pamuponsyo para ma-checkar ini ang safety and security sa mga kumuluyo which is na may mga nabaton man sila presence o kon na report nga mayara presence sa amo na dira nga area pamuponsyo kay ti ini siguro nagsumalangay naman kay ti kung magpatigayon sila sa combat operations kag dira sa mamailan. Kabalo naman kita bumukons nga may mga remnants para sila o na medyo biskan magambal sila sa katapo sini sa mga kasoldaduhan nga jutay na lang pero hindi ta mapaktan bumukons kay base sige man ang recruitment sini sa New People's Army so hindi gid balamhambal nga jutay na lang which is siguro may mga numerous pa man gid siguro nga mga katapo dila sa New People's Army bumukons. Okay, no kung mag-amo sini gali diri nato nakitaan nga wala gali isang kwani no wala gali isang may gina-obserbar sila iya bisan nga Huwebes Santo, Biyernes Santo pero padayon ang ila iya nga pagpa-atake. Yes, amo kita bumukos no iyang sabahin as siniya di wala man na diguro mabato gini bumukos sa isa kag isa mo once may nagpalupok na diraya hindi man na pwede nga magatulog kahilan sila kung magdalagan once nga may armas na ang isa kag isa nga dala bumukos. Laban sila ning una nagpalupok naman. Yes, laban-laban nagdibumukos so which is subong gina-verify pa no sa kasoldaduhan kaya nga reported pa lang bumukons no isa pa lang gid ang nakumpirmar pero ga hot pursuit operation pa kaga combat operations para ma-confirm kung ma-verify pagid kung may ara pagid mga casualties o mga injured sa bahin sini sa katapo sa New People's Army bumukons. Tiya mo ginaang mabudlay ti masubo subong kay may report no nga may napatay so pila gani ni sila kuno kabilog? Bumukos sang sininga adlaw nga encounter so may yara na sa bahin sang oriental isa ka kini sa karadyoan sa man bumukos ang natulakan is isang kabuhi pero sa bahin niya sa mga kasoldaduhan kaluyan bumukos wala man. Okay, anyway, so karon ang bangkay sino ang custody subong? Bumukos subong ini sa bahin sang ara subong sa Himamaylan sini pero mag-release ni sang press release sa bayan sang kasoldaduhan kung sa diin ini pwede maklaim sang family bumukos. Ti kon kwaon sa pamilya hindi man abi ni paghawiran? Bumukos kung kwaon sini sang family is open man ini ang sabahin sang mga kasoldaduhan kiti para man bumukos ma-verify nila ang identity sini sang nasambit no nakatapo sa New People's Army bumukos. Sige no. So bagay daw mo lang ng mga proseso no kung may mapatay at may mag-claim hatag man na sa mga kapulisan. Correct gid bumukos. So ini kinahanglan na lang nila may mag-claim dira sang pamilya bumukos. Sa bumukos pamatian bala naton ang dugang sini nga pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commander sa 303rd Brigade. Initial no ang koda lang ang nakuha naton pending sa pending nga makuha sa iya pamilya or mga relatives niya so si Akadjani no accordingly based sa mga list is patapo ni siya sang squad leader ni siyang SVG platoon no sang Central Negros 2 guerrilla front. Yes, so General, ano ini ang mga recoveries diri sa NPA clash? Ang na-recover kay na no, ang incident kay na sang aga nga kung diin na nagluntad ang isa ka encuentro no around more or less between 5:30 sang aga kinang aga. So mga nakuha sa atong tropa no after scouting dito sa area kung diin nagkuan nag-encuentro.
So may ara man nagkalabilin nga mga duwa ka magazine ka caliber 45, isa ka hand grenade, isa ka yung ginagamit nila nga tablet and medical kit and backpack. So ini ang mga nakuhang item. So panahon naton si Akajani, membro man ni Kasparo sa Central Negros Diyan sa SDG nila. So amo nga caliber 45 nga magazine siya nagkalabilin kag nadala to ng ibang at masadalas ang ilang kaupod nila withdraw mo dayon nagpalagyo to after very brief lang more or less mga 5 minutes yung ka-encuentro nila dito sa sitio Pandan sang Barangay Karadyuan, Himamaylan City. Yes, mga pila sila kabilog ko na general ang na-encuentro sa isang kapundaduan. Based sa information sa ginhatag sa mga pumuluyo dito, ako din nakita nila ini, more or less mga between 7 to 10 nga membro sa terroristang NPA ang ara dito sa lugar. Amo na nga ginaksyonan man sa aton 94th Infantry Battalion ang mga impormasyon nga nakalabot sa ila tungod nga sinigurani continuous ang aton operation dito sa Central Negros kung diin ang nakabahin man ining Himamaylan City sa area of concern ang orange category. So ara ang aton continuous nga security operation. Sa panahon na mo nini yung group ni is part to sa mga previous na encounters ng 94th Infantry Battalion nga nag-split up into small groups. Kag ini amo gyapon sa portion ng kalabaran nakalabot ni more or less ang diri sa may Barangay Karadyuan. Medyo po i-traverse mo ng area, medyo makalabot ng ilang mga grupo diri. Which we believe nag-split up into small groups. General estimated mga pila ni ang edad sang napatay nga si Iki Johnny. Hindi ko ma-certain kung pila ng edad niya ang ini. So ang update man sa dire napanaog man ni together with sa assistance ng ato na Philippine National Police na dala naman ni sa punarya dira sa may sa may sentro sa Himamaylan ining napatay ng NPA. Yes, pero sa inyo info general wala pagid sa kung taga-diin gini siya. Wala pa ang kung taga-diin siya. So pending lang ay namon pero sa identification may mga initial, so mas mayad man respeto man dito sa pamilya sino yung napatay ng NPA. But as of now, General, ang confirm lang yung napatay is isa pa lang kapadayon pasubong ang combat operation. Isa lang napatay sa result encounter kayo na. So siling ko continue ang inyo Army Division Negros, continue ang mga security operations natin to sustain and maintain ng peace and security sa area. Why man sa mga pumuloy to nga gin-evacuate Bombolyan? Pumupon sa bahin dira so siguro ba kay after sina nga patigayon sa ukon may ara encuentro. So ini ang katapos sa Philippine Army na sila dang patigayon sa stress debriefing every time nga may encounter nagapatigayon sila sa stress debriefing dira sa mga pumuluyo nga malapit sa gina-encuentro kan bombo pods. Okay, sige ati kabay pang magtawhay na para nga makabalik naman sa normal ang pagpangabuhi sa mga pumuluyo nga naapektuhan to? Yes, ang magid kanang pamupons kay daw asod-asod na gid sini nga tuig kag binulan man ang encuentro dira sa Himamaylan City. So nilang Himamaylan do pila ni kabisis tada? Yes, sa pamupons halina pa sa nga nagliligad nga mga binulan do asod-asod gid. So which is hindi man related ini sa paabot naton ng eleksyon. Pero kahit ang sabahin sa nga kasoldaduhan, adlaw o na permi-permi nga nagapatigayon sa combat operation which is amo ini ang result permi ang encuentro gid Bombo Ponds. Sige. Sa Bombo Ponds, live kita gikan diri sa provincial capital ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Sige, salamat sa patrol sa kaya Bombo Liani Zil Minardo sa sining pinakuling update sa enkwentro karaga luntad dito sa Barangay Karadyuan sa may syudad sa Himamaylan ti kita nyo bisan Biyernes Santo ti daway man sang pahuway sa mga militar naton niya ti once unahan sila palupok
muna gay siling ko ginaalangan man nga itaya na nun nilang ang lawas nila da kag magpatiro man lang no sa rebuilding no People's Army kundi makover man sila o kag magabalos man kay ti bala na iya way man na sabay ginapasino kung sinong iguon na iya sang bala di ba o so to whom it may concern kung naman iyang bala mo ti pagbalos mo na nagresulta no sang kamatayon sang isa ka rebuilding a new People's Army no so panawagan sa gyapon naton ti san-o pa kita ebi mauntat no ang gobyerno sulit-sulit ni aton perming hambal once may mga hitabo pareho sini nga ang gobyerno duha ka kamot ya ang nagatanay no sa mga rebelde no pwede ka mo niya makabalik sa sabak sa gobyerno mayroon kita i-clip mayroon kita kung ano pa da no nga mga programa para lang sa mga rebelde naton no so why not nga ikwanta ini no so instead abi sang tuluhan tada saka sa bukid no kung ano to mga kalas-kalas da kag mga linupok dayon taman bakwit no bit-bit sa mga kaldero da bit-bit sa mga kunano da no magamitan nyo kag kundi naman kamo magasaylo no ako personal pamangkot ti way mo natakaan sang inyong pangabuhi nga muna no bisan gani sa balayta nga kwan niya gani daw haluson pa ta gani maka kwanda no ara tagitas balayta han pa kun sa ara tas babaw sang bukid no ti ang kabuhi no naton no hindi ta pag di bla daw nga daw kasubong ginasayang talang bla no dapat i-value tagin sa matutuod kabuhi ta kay ko padula tadi as kalibutan no ti ang mga iba ang mga ulihing tubo mo naman ay mabulo sa aton niya no so pero ti kung gusto tagid nga mag-enjoy sa aton sa kabuhi no maglawi ang tinir tadi sa kalibutan pangabuhi kita sang tarong no kay hindi man ay insakto nga karon ang ginkilala ya ang armada ang kusog sang pungsod Pilipinas ang Armed Forces of the Philippines ti tamayon talang isla kun ano ti ang NPA mo nang dayawon hindi no so kung sino to yung legitimate dito kita maside no although ti ginasinggitan man gani matawhanon nga kinamatarong ti mga lumang tugtugin na no kung agabit-bit kini armas wa ni agasapak sa tawhanon kinamatarong da kag the first place ang Armed Forces of the Philippines aga-observe gid na no sang human rights kay ti bisan pa nga daw makaluluoy nga isa kumapatay gani sila all right lang mo no ang mga AFP personnel naton kumapatay ni sila all right lang pero kung may MPM patay ti human rights ko no ti diin ang hustisya da may patas balang hustisya na ti masakit man nga batsagon no nga patyan kita no sa aton sari nga makuturan no madulaan ta sang kabuhi pero ti kun irebihon mo sumatotal no way gid blasang may marula sa aton kun magabuhi kita sa mataway no kag magkuan kita no abalik kita sa sabak sang gobyerno kamo man panawagan ta sa rebelde no ang mga kaupdanan nyo da no nga nagbalalik na sa sabak sang gobyerno ti kun pwede hindi nyo na pagkuan hindi nyo na pag himo ang nibla nga dolags ang ginalagas pagi sila hasta nga patsyon pagid nagbalik na sa sabak sa gobyerno kay natakaan na sila no natakaan na sila sa pag upod sa inyo dra so respetuhon nyo man kay ang iban na da nga nagaupod sa inyo da siguro kuan man nang nahigkuan man pinsan na ti grabe mang brainwash mo no ti abi nila guro kung pagsaka mo to bukid singgitan to sa hustisya mangkon mo hustisya ti way swerte no untay pang buol mo muna ang mga konsekwensya nga tubangon nyo dra no so untatan ta na ini para nga mag-umwad man ato sa nga pungsod Pilipinas ti ako sulit-sulit mangambal dire ako personally may ibubunuot makos gobyerno but ati anong mahimo ta pwede kita Japon makabuyayaw sa gobyerno bisa presidente vice presidente mga mayor di mga gobernador mga congressman pwede ta nang papangbuyayaw ya gani no sa mga bulok nga masistema ang pagpatuman nila sa sari nga serbisyo para sa pumuluyo no
So, pwede matagani ka marcha sa dalan, subong why na gani permit, no? Marcha ka sa dalan, wala na sang permit. Ginatugutan na kamo da, bahala kamo da. Singgitan mo ko na, no? Basta hindi lang kamo mamirusyo da. Sang inyo maisig ka pareho. So, na, no? So, kay ginatagaan taligwa mo, no? Freedom, no? Sa diri nga ginatawag, kay ti ko balabagam sa sing sala naman ko no. O ti ara, wala na permit wala na permit. Rally ka mo da as long as kuha nyo da, no? Makaya nyo. Ang inyong rally, no? Dira sa mga kadalanhan, no? Pwede mo kamarcha da. So ti amo na ang the best nga pamaagi para nga makabuyayaw mata sa ato sa ni nga gobyerno. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 54 minutos na ang nakaligad sa takna ng aras sa sa gabi sa ato sa ring palatuntunan. Mayroon kita special feature no, ng ato sa ring Monday, Thursday, subong kon ginatawag ini nga Huwebes Santo, no, para sa ato sa ring makoto. Ano ang mahilikoton no, sa ring Huwebes Espera sang ilansang sa krus ang aton sa ring Ginoong Jesucristo ng aton nga manluluwas, no? So kay na may bisita iglesia man sa mga kasimbanan naton kag may aram kita virtual no diri sa bahin sang Bombo Radio Bacolod. Ana to special feature upon sa kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Subong adlaw, Huwebes Santo, ukon Holy Thursday, ikalima nga adlaw sang balaan nga semana. Sumugod sa nagligan nga Domingo, Palm Sunday, ukon Domingo de Ramos, ang adlaw pagkatapos sang Spy Wednesday, ukon Miyerkules Santo, ukon ang adlaw antes naman sang Biyernes Santo, ukon Good Friday. Monday Thursday is the Thursday before Easter. Christians remember it as the day of the Last Supper, when Jesus washed the feet of his disciples and established the ceremony known as the Eucharist. The night of Monday Thursday is the night on which Jesus was betrayed by Judas in the Garden of Gethsemane. Karon nga adlaw ginaobserbar sang bugos nga tumuluo sang simbahan Romano Katoliko sa bilog nga kalibutan kalikip na kita diri sa Pilipinas. Ang Huwebes Santo mahimo man matawag Covenant Thursday, Great and Holy Thursday, Sheer Thursday, Thursday of Mysteries, kag Maundy Thursday. Ginatawag ini nga Maundy gikan sa Latin nga tinaga nga mandatum ukon commandment, bangod signifikante nga ginadumdum kag ginahiwat ang washing of the feet nga mismo si Jesus ang naghimo sini bilang ehemplo sa iya mga apostoles sang iyari siya diri nagpakatao sa kalibutan. Ini nga hitabo ang iyara nakapagkit sa balaan na kasulatan sang Dios sa libro ni Juan sa kapitulo 13 versikulo 1 tubtob 17. Do you understand what I have done for you? He asked them. You call me teacher and Lord, and rightly so, for that is what I am. Now that I, your Lord and teacher, have washed your feet, you also should wash one another's feet. I have set you an example that you should do as I have done for you. Maundy Thursday isa inika Christian feast. Wala labot sa washing of the feet. Ginahiwat man sining adlaw ang Last Supper of Jesus Christ. Ukon katapusan niya nga panihapon. Upod sa iya mga apostoles base sa nasaad sa canonical Gospels. Ukon Ebanghelyo suno kay Matthew, Mark, Luke, and John. 4 ka libro sa bagong katipan sang balaan kasulatan sa Dios. Ang mga sumulunod ni Jesus nga iya nakaupod sa Last Supper kag ginpanghugasan ang mga tiil. Ginalakipan na day Simon, who is called Peter. Ang yautod nga si Andrew, si James nga bata ni Zebedee, kag yautod nga si John, si Philip, Bartholomew, si Thomas, si Matthew, ang tax collector, si James nga bata ni Alphaeus, si Thaddeus, si Simon the Zealot, kag si Judas Iscariot.
Apisar nga masablagan, aningin kinaandan nga obserbasyon subong nga Semana Santa. Bangod sa ginapatuman nga health protocol, pagod man sang pandemya. Dayon sa gihapon ang mga religious church activities. Ilabi na ang worship o liturgy sa gabi bilang preparasyon na sa Easter Triduum. Ukon ang balaan nga 3 ka adlaw sang semana. Ang Good Friday, Black Saturday, kag Easter Sunday. The period which commemorates the passion, death, and resurrection of Christ. Sa Roma, sa Italia, ang iban pa nga mga seremonya nga kinaandan na nga ginapatigayon subong adlaw. Amo ang consecration sa mga holy oils kag reconciliation of penitents sa ginatuwag Misa Christmalis. Ang ini nga may likoton ginapatigayon sa adlaw. Samtang sa Africa, ang Eucharist ang ginaselebrar pagkatapos sang evening meal. Sa nasiling na nga sa Huwebes Santo, may ginapatigayon nga final meal ang ginatuwag the Last Supper ukon the Lord's Supper. Isa ka likoton bilang pagdumdum sa kinapusan man nga panihapon ni Jesus upod sa iya 12 ka mga disipulo sa upper room sa Jerusalem ante sa iya crucifixion ukon pagsakripisyo padulong sa Kalbaryo. Sa New Testament, ang balaan kasulatan sa Dios diri na saad ang amo nga hitabo sa libro ni Mateo kapitulo 26 versikulo 26 tubtob 27. While they were eating, Jesus took bread, and when he had given thanks, he broke it and gave it to his disciples, saying, "Take and eat. This is my body." Then he took a cup, and when he had given thanks, he gave it to them, saying, "Drink from it, all of you. This is my blood of the covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sins. I tell you, I will not drink from this fruit of the vine from now on until that day when I drink it new with you in my Father's kingdom." Sa amo nga panihapon, natabo ang pagpredict ni Jesus nga isa sa iya mga hintutunan ang magabitray sa iya. Kag ini, anin matuod sa pagkatawo ni Judas Iscariote. Kaligip na ang pagpakutman sang Ginoo nga may isa pa sa iya mga sumulunod nga igapanginwala siya. Kag ini ang pagdinay sa iya ni Simon Pedro sa makatatlogid ka beses. Ang Huwebes Santo, palugod ini sang Easter Triduum, ang kalipay, pagabuslan sang kasubo. Sa mga kasimbahanan, ginapahipos ang mga lingganay. At the intonation of the Gloria, the watch has begun as the altars are stripped and we lay bare our souls to God, improving our perseverance. Ang Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines, nagaupod sa bugos nga Kristiyanong katawhan, subong adlaw, Huwebes Santo, sa pagdumdum sa lingin sakripisyo kag kamatayon ni Jesus sa krus, kag sang iya pagkabanhaw. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sige, salamat gid Bombo Jazz de Jesus Mardigal. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligas sa taknang alas 9 sa gabi. At sa ring special feature ang Monday, Thursday o kon Huwebes Santo sa subong adlaw pet sa 14 sa bulan sa Abril tuig 2022. Alanan naton sa ring at sampo sa aton sa ring mga kabombo. Standby na kamo sa aton nga Santos Rosario. Masunod naman dira no pagpanagad sang Bombo Hanay sa gabi. Ay alagad si Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng